Mga kapuso, pila ka school heads sa Leganés, Iloilo nga nagpetisyon batok sa district supervisor na galaom nga maaksyonan na ang ila reklamo. Mga reklamo dapat aksyonan sa mga division office suno sa DepEd 6. Si Zen Kilantang Sasa nakatuto. Sa 14 ka school head sa Leganés, Iloilo, siyam diri ang nagpetisyon sa pagsaylo sa district supervisor nga si Dr. Rowena Kalimpong sa DepEd Schools Division of Iloilo. Isa diri ang principal sang Leganés Central Elementary School. Suno sa iya, nagsuporta ini sa pagpahalin kay Dr. Kalimpong bangod sang iya hindi maayo nga pagdumala. Hindi mala akong reason, kundi ang reason man of the other school heads nga nag-sign. It's because nga gusto namon nga mabalik ang harmonious relationship diri sa district. Kay do sa past pila ka years na observe namon do hindi maayo ang pagsinlalayo. Tuig 2023 sang ginreklamo sa mga manunudlo kag Parents Teachers Association sang Leganés si Dr. Kalimpong. Suno kay insular ang mga reklamo nga ilagin palabot sa Schools Division of Iloilo ang natabo sa termino sa nakaligad pa nga school head. Sa ginpagwa nga official statement sang SDO Iloilo, ginpahayag nga gina-acknowledge nila ang petisyon angot sa working conditions kag liderato sang district supervisor. Ginatutukan na ang isyu nga ginpalabot pareho sang excessive use sang aircon, persistent low voltage problem kag epekto sa school operations subong man ang pagsalig sang komunidad. Seryoso man kuno ang SDO Iloilo sa mga reklamo sa din inina ang review kag gina-validate. Una na ginpahayag ni Schools Division Superintendent Dr. Ernesto Cervillon nga ginapaagi nila sa due process ang reklamo sang school heads kag PTA. Liwat nga ginpadulungan sa Newstima opisina ni Dr. Kalimpong apang wala ini bangod suspendido ang klase. Nagapabiling nga bukas ang GMA Regional TV 1 Western Visayas sa Bahing Sini. Samtang, base sa guidelines ng DepEd, kinahanglan ng mga reklamo ang dapat aksyonan sa level ng Schools Division Offices. Based sa Republic Act 9155, particularly Section 7C, the Division Superintendents can act on that matter. Unless and until maglabot din na siya sa administrative case, then it's the teacher ang gina-complaint, then it's the regional director nga igasin nga nga disciplining authority. Upoy kay si Rilo Randuque, Zen Kilantang Sasa, One Western Visayas.